Sa number 6, nagkuha sang kamot sang santos sa simbahan, nakilala na. Tigayo na ang nakilala sang dumagere PNP ang persona nga nakuhaan sang CCTV video nga nagkakas sang kamot sang santos nga si Saint Catherine de Alexandria kag nagdala sini pagwa sa Dumaguete Cathedral sa nagligad nga semana. Ang nagkuha nga babae ang ginkilala kay alias Nati nga residente man sang syudad. Sunod sa PNP, ang suspect ang may problema sa pamensaron. Ang ginkuha niya nga kamot sang santos ang nawasak na kag hindi na magamit. Ginsiling naman sang rector sang Dumaguete Cathedral nga si Father Robert Bungoyan, hindi na magpasaka sang kaso ang simbahan batok sa suspect. Ilang nga ginahaylo ang pamilya sa mga persona nga ipabulong ini.